Mga kapuso, live kita di subong sa may Bacolod City Public Plaza. Luwas sa mga patio sa The City of Smiles, iniya lugar ang isa sa mga pinakasako sa mga 2018 Tig Kalalag o Fiesta Minatay. Nga bangod madamo na gidya sa nagakadto diri sa may plaza agod magbakal sang bulak para sa ila sini mga Minatay. Apang mga kapuso, pila ka adlaw antes ang Fiesta Minatay, presyo sang bulak diri sa may Bacolod City Public Plaza ang nagsaka na. Aring balita nga aton gintutukan. Bago pa man isaylong kaping 18 ka estante sa mga flower vendor sa Bacolod Public Plaza sa likod sang Bay Center, sugod subong adlaw. Full swing anay mga manugbaliga bulak sa maabot nga tigkalalag. Kasi Pista Minatay ang bulak ga taas man gid sa kay sigon may okasyon sa mo. Pila pa kaadlaw antes ang tigkalalag pero nagtaas ang presyo sang bulak para sa Minatay. Ang gamay nga one-sided arrangement, 150 humalin 10 pesos. Ang dako, halin 200, 300 pesos na. Ang bulak sa rounded basket, 150 ang sanguna 100 pesos nga presyo. Ang rosas, 450 pesos ang dosena, humalin 300 pesos. Gladiola, 300 humalin 240 pesos. Chrysanthemum, 250 na ang 180 pesos kada dosena. Ang mabakal nga Malaysian mums, 400 to 500 pesos ang arrangement. Tingala ka mo nga nagamahal ina, no? Tungod nga ang aton nga mga plantasyon sa Cebu, nagadagsa ang manok pangumpra. Mas damo na bakal ang kalag-kalag niya kumpara sa Valentine's. Kaya sa Valentine's siya, roses lang na siya ang ginabakal sang tao. Subong niya halos kalabanan gid ya. Kanang-tanan nga bulak gina-arrange kag ginabakal gid sang tao bisan ano kamahal. Nagahingagaw bawi isang ilang kapital ang mga manugbaligya sang hinali wala sila ginpasugtan sa Presidential Security Group nga mag-operate sang Sabado tungod sang seguridad sa pag-abot ni Presidente Duterte sa plaza. O dapat gin taga kami abiso nga boss, hindi ka mumukas kay bawal ang kwanti wala man. Pagkaga baligya mo kami amon pangabiyan mo. Ginapaabot nga mas magtaas pagid ang presyo sang bulak sa maabot nga Huwebes kag Biyernes.